Sa number 3, driver sang salakyan nga nag-viral matapos nga ng dirty finger sa motorista ang ginpatawag sang City Legal Office. Salakyan nga may ngalan ni Mayor Albi ang ginbawi na para ma-turn over sa nagakinahanglan nga barangay. Yari ang report. Naglapta sa social media ining litrato sang driver nga ng dirty finger sa nakoengkwentro niya nga motorista sa dalan. Madamo sa mga netizens ang naakig kay ang salakyan nga ginamaneho ang may ngalan kag litrato ni Mayor Albi Benitez. Ginpahayag sang alkalde nga may traffic violation ang persona nga nagmaneho sang isa sa ilang mga community service vehicle. Wala sang side mirror ang salakyan. Gindugang niya nga wala ginatolerar ang pamatasan niya ginapakita sang driver. Ginausisa na sang City Legal Office. Ang insidente, ginklaro ni City Legal Officer Carol Joseph Chu nga hindi government vehicle ang amo nga salakyan. I was instructed by the mayor to investigate about it, and we have initial information na kung sinong tao to, no, ang circumstances nga nagkanto ina nga tao. So we will come up with a statement about it, and proper action will also be made, including sa pagkuha sang sina nga vehicle kag ang proper disposal sila. Kay nasang aga natigay nga nabawi sa Bacolod Traffic Authority Office ang salakyan kag ining i-turn over sa barangay nga nagakinahanglan. 2023 sang gin-issue ini sa katapos ang youth leaders para masuportahan ang community services. Suno pa sa alkalde nga wala ini naggamit sang insakto. Kabahin sa usisaon sang City Legal Office kung paano nakalabot sa lalaki ang salakyan nga para kuntani sa youth leaders.